Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:40. Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ikatatlong adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Bago lang natapos ang Game 2 sa tunga sang LA Lakers kag Miami Heat
kung sa din na kobra sang Lakers ang kadalagan sa ikaduhang bahin. No? Daw given na gid man. Pero te siling sang iban, bilog ang bula. No? Pero te kulang-kulang gid sa players. Minano ka bilog sang bula kung mas pigado kag mas do hindi proportion, do hindi parihong players, ati may ligwagid ang natungdan nga team, no? Nga magpangibabaw mga ka-aksyon. That is why nakuha sang Lakers ang kadalagan sa ikaduha na nga game. 2-0 na ang standing karon sa NBA Finals 2020. Matapos nga ginlutos ang Lakers ang hit sa score nga 124 to 114. May pulo nga abanse. Kung may pinustahan ay nga plus 9, plus 10, disgrasya. Kay pulo gid ang abanse. Sige, mayo man ikong kaisa nga mayro kalingawan. Hindi kay kung wala na gid ma-focus na lang sa COVID-19 ang halos kalabanan. Ha? Mag-ainop na rin kita mga ka-aksyon. Tubdob kita sa taknalaw na 15 sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Dari sa inyo siling palatuntunan sa diligid lamang madugay. No? Pila na lang nabilin, 83. Kaadlaw na lang, 83 days before pa man mag-Christmas Day. Kag mayara 90 diyas na lang ang nabilin before pa man mag New Year's Day. No? Antes mapagudbaya si 2020, mga ka-aksyon. No? Kamusta nga to sining mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kabarangayan kag kapurukan sa bugos nga probinsya, sa mga banwa kag syudad. Dapat tandaan tagid ang aton sining ginabilin sa inyo nga dapat nagka-social distancing, may face mask kag facial kunyara kita sa gwa sang aton sining mga puluyan. Pero sa way kaladtuan sa sining adlaw, pwede man lang sa sulod sang puluyan maghinuring-huring kag maginistoryahan na idra, no? Mabudlay kung kaysa kung nara ka sa gwa mo. Mas mayo na lang kung magpabilin ikaw sa sulod sang puluyan kag ukod ang bugos nga pamilya. Kamusta nga to sini nga mga ka-aksyon dra sa Negros Oriental nga bahin sang probinsya sang isla sang Negros kag sa kabugusan nga Region 6. Magainop na na kita mga ka-aksyon sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita nga mabatian sa pagpangalagad sa Aksyon BBB? Karon dugay-dugay ang aton sining exclusive one-on-one interview sa bagong City Director sang Bacolod City Police Office, Colonel Manuel Placido. Na interview naton ini siya. Karon dugay-dugay mga ka-aksyon. Sa Kapitolyo Provincial mag-inkopod ta si Aksyon Marlon Hinobia. Anay Gobernador Marañon igalubong na sa buwas nga adlaw. Vice Governor Jeffrey Ferrer nagbulos bilang chairman sang UNEGA. Samtang balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Artay Hupon, lokal nga panguluhan sang Bacolod determinado sa pag-implementar sang backtrack system pagkatapos sang 15 kaadlaw nga publication requirements. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, number 5 most wanted person sa Misamis Occidental nga nagapanago sa syudad sang Bacolod, arestado sang BCPO Mobile Force Company sa iya ginatrabahuan. Samtang balita naman sa Nukpo, gabalita ni Aksyon Alvin Graba,
Morsya PNP nagapati nga may papel si Juliet Mercader sa transaksyon sang illegal nga droga. Daw siya kunong nagapadala sang binta sang drugs diri mga kaaksyon. Kagado ati hibaloon tana karon basta may angot gid siya kuno sa illegal nga droga. Ining ginpatay lang nga nasapuan nga ginlubong didto sa San Miguel a Carlota nga si Juliet Mercader. Ato ni hibaloon karon dugay-dugay. Samtang sa balita sa patrol, igabalita man ni Aksyon Alvin Graba, deliberasyon para sa Barangay Drug Clearing Program, umpisahan na sa masunod nga simana. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito sa siyudad sang San Carlos. Manghod pilason matapos ginbunos ang iya magulang nga ginaligar may diferensya sa paminsanon. Subo-subo maning balita, no? Samtang sa siyudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, duha ka mga hubines nga mga babaye arestado bangod sa paglapas sang MGCQ protocol. Sa balita naman sa La Carlota, kag iban nga bahin sang Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 4 ka persona nakuhaan sang armas lutang sa border check-up point sa Banwa sang Moises Padilla. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Senator Bungo suportado ang hagna nga anti-red tape measures para sa masolusyonan ang korupsyon sa Pilipinas. Kag NBI nagpasaka na sang reklamo batok sa siyam ka mga PhilHealth officials. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, including nadri sa Western Visayas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippines Standard Time, las 11:50 na nga oras. Ayos, karon lang dugay-dugay kay mahinang kalaban sa ginapangabay nila nga mga detalye na. Karon lang dugay-dugay kay mahinang kalaban. Inanayon talang ini mga kaaksyon. Inacknowledge sa nga ato sa nga mga kaaksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod nga naka-monitor na kag nagpadala na sa inyo sini nga mga mensahe karon dugay-dugay aton hibaloon ini mga kaaksyon plus man ang aton sini nga mga kaaksyon via website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers na dira nga nakatutok man pagi sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay mahatag ta pila ka mga commercials. Ang inyo sining nga mga mensahe hatagan ta na igtalupangod sa diligid lamang maduga. Pagkabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tani ang mga ginapadalang mensahe diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB, no? May lang pag-monitor kay Dines Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor dira sa San Enrique, greet lang si Regent Tan Villalon sa Barangay Purisima Manapla kag sa Energy Fans Club. Thank you so much, Gid Richard, Dines Richard Tibor Roma. Kay Aldrin Limaco, Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose dira sa shopping, may lang pag-monitor man, no? Kag sa bugos nga team sang Ninas Rose sa shopping. Kay Leah Younger Esquivel, may lang pag-monitor Leah. And sa kay Hernani Cloud Salvacion Diggs, good PM lang, no? Good noon, hindi ko kabalo mag-download sang QR coded na
Hindi ko makakadto. Ano ni siyang QR coded ni. Kay ranti banaag may lang pag-monitor dra sa Rojas City. Kapis, no? Tamiyaw ko lang banaag family sa Hinigaran. Kay Lucia Banjola Atiliano, good PM lang. Lucia Banjola Atiliano, no? Marjo Arniho, may lang pag-monitor dira sa dinhi si Marjo Arniho man. May lang kuan ko no, sa ulog sang kadlawan kay Chief Arcon Tovida karon nga adlaw, no? Rodoracio ko may lang pag-monitor Rodoracio ko, and Ana Hubahi Baga may lang pag-monitor Ana. Gian Resisio may lang pamati. Paring Alexander John Teruel may lang pag-monitor, no? Congrats kay pare Panggoy Via Liquors. Daog siya pare koy. Sige, congrats lang da kay Toto Panggoy Daog siya ha. Sige, thank you so much paring John Teruel, no? Happy birthday kay Rodel Bandoho from Enro staff, no? May lang pag-monitor, no? Paring Alexander Janterwell ang panamyaw nagikan, no? Sa taga Enro nga mga grupo dra kay Rodel Bandoho. And Alin Transporto may lang pag-monitor. Good PM lang kaga-monitor si Toto Allen sa Masville, Barangay Cubay, La Carlota. Monitor man mga angels ko. Sanday Joy Len always gid ga monitor. Thank you so much Alin. Kag sa mga taga Country Home Phase 1 kag Phase 2 dra may lang pamati. Gatamyaw lang si paring Alexander Janterwell ho sa inyo dra, no? Andro Manggilan Villarosa may lang pag-monitor. Kag sa kay Nanay Diding kag Tatay Morito halong halong kamuda permi gapamati man sila Aksyon Rex da sa Talimagaw Kawayan. Okay, thank you so much gid. GR Mainit Rihon may lang pamati kay Paul Spot watching. Thank you so much Paul Spot. And sa kay Jocelyn Libon Dispoho may lang pag-monitor kay Valencia Kenneth Niagata Idol. Thank you so much gid Idol. Sudan ko balita mo Idol Rex namits. Ay, pwerte si Kenneth Valencia, no? Si Bia Jonathan, daog sir. Perdi naman ang hit sa score nga 114 kag 124 gani man. Sir Bia Jonathan. Ayos, daog sir. Doon nagplastadan sa kaina mo. Sige next time naman Chris Vilma Treyes, good noon sa Barangay Estefania. May lang pag-monitor Chris Vilma Treyes. And kay Johnny May Ritita, good noon, no? Johnny May Ritita. Kay Veron Elye, may lang pamati Veron, no? And Mario Bacao ko Irad, may lang pamati dira sa Central La Carlota. Merly Dolido Magallanes, may lang pag-monitor sa alaga yang si Kelvin Chan watching together with from Hong Kong. Thank you so much Merly Dolido Magallanes. Kay Fred Ninya and Swing Nang, good day Action Rex. Nagapamati kami diri sa Batangas. Melvin Capanas. Ayos, thank you so much good. Jocelyn Sibita Ulak, may lang pag-monitor kay Glenn Romero. Tamiyaw Kudi, FB, Moser, diri sa Binalbagan. Thank you so much, Jeline Romero and John Militanti Lokton. Greet lang sa kay Teresa Purisima, watching from Barangay Villamonte. Thank you so much, good sir. No? Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Banat, Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 11:59 ng atong oras, 11:59 na mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay mga detalye sa aton sining nga mga balita sa liyadahon ta. Pero ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Aksyon no Radio Philippines Standard Time, las 12 in punto ng aton oras. Kadtuan ta ang balita nasyonal gikan sa News Center. Upod na kay Aksyon Eden Aboso. Ini may kangtanan sa palayag ni Senator Bongo. Suportado ang hagna nga anti-red tape measures para masolusyonan ang korupsyon sa Pilipinas. Amo na ning kinagawa properting korupsyon no? Sa PhilHealth lang nga dato hindi maaso ito. Kag NBI nagpasaka na sang reklamo batok sa siyam ka mga PhilHealth officials. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Rion 6, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita nasyonal gikan sa News Center. Upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good PM, good noon. May hapon Aksyon Rex, kag sa tanang nga mga kaaksyon para na sa balita nasyonal, nagpahayag sang suporta si Senator Christopher Bongo sa hagda nga anti-red tape nga magahatag sang poder sa presidente nga himuon nga simple ang proseso sang bureaucracy sa tion sang national emergencies kag padasigon ang pagnegosyo kag pabaskugon ang kampanya batok sa korupsyon. Sa public hearing nga ginpatigan sang Senate Committee on Civil Service kaupod ang Committee on Justice sadtong Setyembre 29, ginaduso ni Go o kun ginasuportahan ni Go ang Senate Bill number 1844 nga nagpaandaman sa mga opisyal nga hindi magsunod sa anti-red tape policy sang gobyerno. Sa dugang panaton nga balita National Action Rex, nag-file na sang kaso sa Office of the Ombudsman ang National Bureau of Investigation. Batok naman sa siyam ka mga opisyal sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth bangod gin aligar imbolbado sa kontrobersiya sang interim reimbursement mechanism. Ang mga ginpasakaan sang kaso amo sanday PhilHealth President kag Chief Executive Officer Ricardo Morales, incumbent Executive Vice President kag Chief Operating Officer Arnel De Jesus, Senior Vice Presidents Renato Lemshaco Jr. kag Israel Francis Pargas, Vice President for PhilHealth Regional Office National Capital Region Gregorio Rulyoda, PhilHealth Regional Office NCR Central Branch Manager nga si Lolita Tulyao, kag iban pa nga executives nga ginkilala nga sanday Imelda Trinidad de Vera P,
Gemma Sibukaw kag Lailani Padua. Sa piyak nga bahin, ginapanawagan naman sang nagbulos kay Morales nga si Dante Guieran nga mag-resign ang mga PhilHealth senior officials bilang pagsunod sa board resolution nga gin-issue nagligad nga tuig kag base man sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga tinluan ang PhilHealth. Sunod naman kay Justice Secretary Minardo Guevara ang reklamo nga gin-file among paglapas ang Section 3E kag Section 3 Paragraph I sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation of public funds or property, kag paglapas man sa Sections 251, 255 kag 272 sang New Internal Revenue Code kag Section 4 sang Republic Act No. 1051 may kang tanan sa questionable nga pagpahanugot sa mga advances sang pila ka healthcare institutions sa NCR. Ginaligar nga ang 30 billion nga IRM funds ang ginrelease sa mga hospital nga wala man sang COVID patients. Dugang pa ni Guevara, lauman nga madugangan pa ang pasakaan sang reklamo sa masunod nga mga inadlaw o kon sa masunod nga semana. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 34,823,216 ang COVID-19 cases sa bugos kakalibutan, kundiin may 25,889,974 ang mga naka-recover, kag ang death toll ang nagdangat na sa 1,033,174. Diri sa Pilipinas, Section Rex naglambot na sa 316,678 ang COVID-19 cases nga na-record. Sa nasamit nga record, 254,617 ang total recoveries, samtang ang death toll ang nagdangat naman sa 5,616. Sa Western Visayas, sukon sa Region 6, may 184 ka panibago nga kaso nga na-record kahapon nga adlaw, rason nga nagdangat na sa karon sa 11,990 ang kaso diri sa Region 6 nga may 4,164 ka aktibo nga kaso. Napulo man ang na-record kahapon nga napatay, rason nga naglambot na sa 260 ang COVID-19 death diri sa Region 6. Samtang 111 naman ang mga panibagong recoveries, kag karon mayara na sang 7,566. Sa Negros Occidental, 8 naman ka panibagong kaso na record kahapon, rason nga mayara na sang 3,263. 42 naman ang na-record sa syudad sa Bacolod, kag karon naglambot na sa 4,126 ang COVID-19 records diri naman sa syudad sang Bacolod. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12 sa isang aton oras, 12:06 na mga kaaksyon. Ayos, sige, samtang pahunay-hunay kamo sa sining adlaw sang Sabado. Kaming bahala sa pagdala sang balita mga kaaksyon. Daligid lang kay Aksyon Alvin Graba. Kaya nga itong sinipagong City Director sang Bacolod City Police Office with Colonel Manuel Placido ang na-interview ta sining aga kung sabihin tatlo man lang ang palayagya sinidire nga ang tatlo mga kaaksyon ang una gid nga hambal niya sa aton exclusive nga interview niya ni BCPO Director Colonel Manuel Placido nga padayunon niya ang nasugdan ni Colonel Henry Villas. Sininga daw ay man ko nakita Action Rex nga bag-uhod tagid ni. Pero steady pulse lang anay kay pila pa lang ka oras ang nakaligad nga nag-abot siya sa syudad sa Bacolod, no? Nakita sang bag-o nga nagpungko nga City Director sa Bacolod City Police Office nga si Colonel Manuel Placido nga maayo ang mga proyekto kag sistema nga ginpatuman mga kaaksyon ni Bacolod City Director ni anay BCPO Director kag iya classmate nga si Colonel Henry Binias.
ang classmate niya sining taga Negros is isa diri si Colonel John Jomel John Trio, no? Jomel John Trio. Amo nang classmate niya nga isa. Si Colonel Henry Viñas kag atong former nga chief of police blang sang BCPO nga pahalin yadto ni Presidente Duterte. Kung nagabot di blang presidente. Una diri luyag ni Placido nga i-maintain ang mga programa nga nagahatag sang dako nga contribution sa accomplishment sang kapulisan. Ikaduha amo ang pag-manage sang mga programa sang BCPO. Kagang ikatatlo amo ang pag-modify sa mga programa o kon proyekto nga kinahanglan ipa-improve. Hindi man prioridad ni Placido sa karon ang reshuffling sang mga COPs niya sa napulo ka istasyon diri sa siyudad sa Bacolod. Bangod nakita man sining delikado man ang mga ini sa ilang trabaho. Meaning daw ang loyalty sa mga hepe kag mga kapulisan niya yara man sa obra nila kag ilabi na sa nagapakigaway sa kontra COVID ang dapat nga tutukan nila sa karon, no? Pangabay ni Placido sa Bacolod nun nga kinanglanon lang ang kooperasyon kooperar sa gobyerno bangod para ini sa kayuhan sang tanan, no? Yarib lang ato sining interview sa kay Colonel Manuel Placido ang OIC sang Bacolod City Police Office. For the meantime, tingnan ko muna yung existing plan ng classmate ko, ni Colonel Viñas. So, siguro for the moment to, sabi ko nga, tatlo lang bagay pwede kong gawin. Maganda naman yung performance niya, nakita ko, maganda yung accomplishment, saka sa lahat maayos yung sistema. Although, siyempre, iba sitwasyon natin ngayon COVID. Nakapokus tayo ngayon sa pagpapabawas yan o wag magparami. Yes, sir. Siguro sa akin, tatlo lang yung 3M na yung initial na plan to maintain kung ano man yung mga nagbibigay ng magandang maintain kung ano man yung mga programa at project na nagbibigay ng magandang accomplishment. Then yung manage kung ano man yung modify kung ano yung mga bagay o project na program na kailangan na baguhin. Yun lang siguro, tatlong M, maintain, manage, and modify. What about yung... Eventually siguro, along the way, kung may kailangan sigurong i-change na, that's the time siguro. Pero as to sa movement ng mga chief of police natin, wala pa tayong ibahin dito, sir? Hindi na muna natin siguro prioritize sa ganitong panahon. Kasi ang police natin ngayon, halos lahat committed sa trabaho sa COVID Kasi nagiging contact tracer na kami. Halos lahat na. Tapos may mga personal pa tayong, siyempre kahit pa na-expose sa COVID. So, kailan din sila i-quarantine yung iba. So, talagang... So, may mga police pa tayo na nasa quarantine facility ngayon, sir? Wala naman na. Patapos na yung iba. Okay. Hindi naman quarantine facility. Yung quarantine. Naka-home quarantine? Yes, home quarantine. This is your first time sa Bacolod, sir? At Negros? Yes. This is my very first time. Ako, this is my second day. In Bacolod place. Yung apilasyon mo na lang sa Bacolod, sir? Sa akin, fundamental sa mga taga-Bacolod. Nakita ko, pinalong muna tayo sa gobyerno natin. Kasi nga po, ang hangat ng gobyerno, nakita po natin, hindi lang naman po sa Bacolod, the entire Philippines, yung movement ng tao, restricted talaga. Even me, na ako, trapped all the way from Manila, talagang napaka-tasking. Hindi ako nakasakay ng plano dahil sa napakaraming restriction na nagbayad ako, tapos ulit to find out, na-cancel. So, ang mahal. Then, nag-travel ako along the way. Talagang isa ako nag-drive. So, tasking. Pero kailangan ko mag-report So, I have to do the tasking. So, nakati ako rito, napakahirap talaga. Every now and then, yung kada baba ako ng barko, sakay ng barko, pagtatanong sa checkpoint, doon sa pagbaba ng airport, barko, gano'n. Siguro, itindahan lang muna ng mga kababayan natin, na nakababayan natin sa Bacolod, na may sitwasyon yun na medyo yung galaw ng bawat isa sa atin ay may limitation. Especially yung dapat, hindi ako mag-ano na, pero sana sa mga kababayan natin na nakikinig. Siguro, panawagan ko lang sa kanila na sunod na lang muna at mag-sacrifice tayo pareho na yung ating galaw ay may limitasyon. So, sinasabi nga po, para sa kanila rin po kaligtasan ng kanilang kalusugan, magsuot ng maskara kung lalabas ng bahay o kung kahit nasuot ng bahay, siguro magsuot na lang din ng face mask at saka, yes,
magsuot ng gumamit ng face shield para mas malaki po yung protection sa kanila sa atin kung gagamit po tayo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. First time na pakinggan natin yung statement sa aton sining BCP OIC Director Colonel Placido. No? So muna mga kaaksyon tatlo lang anay. Kay ti ikaduhaya pa lang adlaw ay pag ikaduha mo kay kahapon las 4 pasado do nag-courtesy call siya sa kay Mayor Bing. Kag subong adlaw ti may meeting siya ginapatigayon sa pila ka mga grupo diri sa siyudad sang Bacolod. Sige, good luck Colonel Manuel Placido, ang bagong OIC City Director sang Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita sang patrol we have Aksyon Alvin Graba, deliberasyon para sa Barangay Drug Clearing Program umpisa na sa masunod nga simana. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye, Aksyon Alvin. Natalana na sa October 9, Aksyon na Rex sa Biyernes nga adlaw ang nahaunang deliberasyon sa Regional Oversight Committee diri sa probinsya sang Negros Occidental matapos pila ka bulan man nga nauntat ini during sa natabo bala nga pandemya diri man sa Pilipinas partikular nga ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Tuana yang ginpaidalom pa sa MECQ tubtob nag GCQ and karon sunod diri kay PDEA Negros head nga si Nicolas Gomez madayon nagit ini sa maabot nga Biyernes dira sa area kag ini ang paghimuon aksyon na Rex sa Negros First Hostel bala aksyon na Rex dira mismo matabo ang ining deliberation. Hindi na ganing Negros First Hostel na? Dira dampi sa may kilid bala sa Provincial Health Office. Okay. Dira na matabo action Rex pero ang ini 52 tanan no. 52 tanan ka mga barangay sa probinsya sang Negros Occidental amo ang igapaidalom sa regional o kon sa deliberasyon sa idalom sang Regional Oversight Committee and take note 52 only diri lang sa area sang o kon barangay sa probinsya sang Negros Occidental wala na nalakip ang syudad sang Bacolod. Ang Bacolod Action Rex kunti may 12 ka mga barangay nga nag-apply galing kay ang natabo sunod diri kay PDEA head Nicolas Gomez nga sa pre-validation palangdaan via Zoom conference dito na hibaluan nga kulang pa sa mga o kung wala na kumpleto ang mga requisitos nga ginapangayo sa PDEA kag muni ang gina-requirement sa Regional Oversight Committee. Ano ining mga requirements nga wala na accomplish abi ang una diri aksyon na Rex wala na accomplish ang padayon nga education program sang mga nag-surrender ay bangod suno sa iya pag usisa pa lamang sang ila sining hanay diri sa siyudad sa Bacolod wala pa na kumpleto ang pangalan sa mga drug surrenderi. Ikaduha wala natapos ang ginatawag bala nila aksyon na Rex nga community-based rehabilitation program granting nga suno sa iya nga sadto anay natabo ining ang plano natabo ini during man sa pandemya nga sa diin na medyo waygid kagwa ining mga tawo even ining mga drug surrenderi butsing ganon nauntat ang ila sininga community-based rehabilitation program. Katatlo diri nga rason aksyon na Rex nga halos kulang pagid ang mga requirements. That is why nga siya mismo nga nag-recommend nga hindi lang anay ipasakop ang ining 12 ka mga barangay. Ano ni mga barangay ni suno sa iya ini ang barangay 11 sa siyudad sa Bacolod, barangay 13, 22, 25,
barangay 32, 34, 36, barangay 39 kag barangay 41. Amo ni mga numbered barangays. Now, sa mga named barangays nga nag-apply Aksyon Reaction sa iya, amo ni ang barangay Felisa, barangay Granada kag ang barangay Pahanukoy. Ugaling kiti matabo sa October 9, hindi ni maupod o hindi malakip ang iling 12 ka mga barangay sa siyudad sa Bacolod nga igapa idalom sa deliberation on sa idalom abi sa Regional Oversight Committee. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. Primero ini siyang matabo diri sa Bacolod City na may ARA Regional Oversight Committee deliberation para sa barangay Dagclearing diri mismo paghimuon sa Bacolod City. As initial, sir, pila ka barangay ang posible igapa idalom sa deliberation, sir? Actually, sir, no, sa Negros Occidental Province may ARA 52 ka mga barangay na nag-express sa ila desire no na maging ma-declare sila sa Regional Oversight Committee as drug-cleared barangay. Tapos sa Bacolod City may ARA 12 ka barangay na nagsubmit man sa ilang mga pangalan para ma-deliberate man kang ma-drug cleared sila, no? Tapos, ginhimo sa diri sa aton level, sa provincial level, ang atong yung tawag nga on-site validation. O kaya yung atong validation, pre-validation, ng barangay atong gina-tanaw kung qualified ba sila. And fortunately, sir, no, i-announce na lang kita, sir, no, na 12 sa mga barangay sa Bacolod City na kandidato tani no, na maging sa deliberation sa aton pre-validation, i-disqualify natin sila tanan kung may problema pag ginamitan ng barangay. Ano ang isa sa mga nakita nga rason sang PIDEA Negros, sir, nga gin-disqualify ining 12 nga kandidato kung tani diri sa Bacolod? May problema pa ta sir no, sa aton mga surrenderers, sa aton community-based rehabilitation program. We understand because ara man kita sa pandemic, so may problema pa kita sa aton yung COVID-19. So, bali ang aton community-based drug rehabilitation program, ang mga sessions na untat siya, kaya wala pa ma-resume. So, kinahanglan gid man na makagraduate o kaya at least man lang 90% na sa aton CBRT sessions ang aton mga surrenderers para mag-qualify ang isa ka barangay na ma-declare sa drug-cleared. Unfortunately, dili sa aton sa Bacolod, kaya mo ganyan, no, gintutukan naton ang COVID na problema sa syudad. So, siguro ang muna nauntat, no, kag sa aton mga kabarangayan, so nauntat ang aton community-based rehabilitation program. Gamay pa man, way pa gani kita maka 50% no, sa session. Ang iba gani, way pa gani makasugod. So, amuna nga dili naton siya ma-recommend na ma-appeal sila sa deliberation this coming October 9. Aksyon Rex ang pahayag ni PIDEA Head Nicolas Pero Gomez. sa 12 ni, amo pa lang ni ang daw na-qualify, kag ang iban sini Bacolod lang ni tanan, Negros Occidental, ya? Sa Negros Occidental, 52, Aksyon Rex. 52? Oo. Bali ina siya sa pre-validation sa idalom sa PIDEA, nakapasar ni silang 52. And that is why sa October 9 sila mismo ang igasalang sa sa mismo ang Regional Oversight Committee. Galing kiti way kapasar ang na-disqualify abi ang 12 ka barangay Syudad sa Bacolod granting nga sunuseya nga wala na padayon ang iling education program, particular iling community-based rehabilitation program. Bangod sa pandemya man diri Aksyon Rex kunti stricto katama ti di kagwa ang tao, so naunta temporaryo ang iling rehabilitation program sang mga drug surrendery. Balita report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, tirahon tanay si Aksyon Art Tayhupon gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa lokal nga panguluhan sang Bacolod determinado sa pag-implementar sang backtrack system pagkatapos ang 15 kadlaw nga publication requirements. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Sa detalye, Aksyon Art.
Aksyon Rex, determinado ang city government of Bacolod nga masugdan na after sa siling 15 days nga requirement para sa publication mga matapos parang gilayon ma-activate ining backtrack system o kung isa ini kapamaagi agod na matapos ang contact tracing program nga ginahimo sang syudad sang Bacolod para iya sa mga nagakadto sa mga building kag commercial establishments bangod sa sining gamiton nga application nga at least hindi na kinahanglanon nga mag-fill up ka daw kung maglista sa ngalan mo kung magkadto ka sa sini nga mga lugar. Now, ang problema lang o galing subong sunod diri sa authors ang ordinansa kay may ordinansa ini Aksyon Rex mo ang ining pagpatuman sa backtrack system sa diin subong ang problema o galing sunod kay Councilor Lady Grace Gonzales amo ini ang pag-backdown sa system nga ginatinguan man subong sang mga IT expert para sa City Hall nga hingagaw ini ukon ma-resolve in concern. Sa idalom sa City Ordinance number 941, especially Section 13, nakasaad rin kuning kaso matapos rin tanan nga proseso kag mapatuman na ni Aksyon Rex ang sino man nga commercial establishment hindi magpatuman o magsunod sa sining ordinansa ang mayaras ang sanction nga atubangon. Halimbawa, kung ikaw karon commercial establishment to ay ka sini nagsunod o ay ka nagparehistro tingwa sina nga mayara ka penalty nga 1,000 sa first offense and to follow may increase ina sa imo balayran nga penalidad. Now ang matabo diri suno iya kay Councilor Lady Grace Gonzales titiwaan gid kon hindi gid man masarangan kay ang system may problema sa mga connection. Ang barangay subong nagatingwa man paagi iya sa ila sining na mga booth nga ibutang sa barangay nga magrehistro sa luyag magpa-register agod nga makaingagaw antes pa man ipatuman ini nga ordinansa. Yaring parayag ni Councilor Lady Grace Gonzales. Target data is 15 days. So, kung may problem, system problem, tayo ipa-fast-track na sa IT na ma-arrange ni system ta. Everything will work na, madayon gid ang 15 days na to na implementation. Ma'am, ano ni mga sanction nga nabutang sa aton nga ordinansa? Okay, nasa sa Section 13, Action Art, no? So, first offense naton sandos in case of failure of any government office sa public establishment niya to register in the backtrack or to use the backtrack within 15 days. So, first offense is 1,000 pesos sa establishment Action Art. Then second offense is 2,500. Then third offense is 5,000 and imprisonment of not more than 6 months, no? And upon discussion of the court. Pero ano ni required gid ni sa mga vendors nga mapaswab gid sila? Hindi ni sa vendors, backtrack lang yung gamit ang QR code okay. Nga kundi may duha ka option mo kung ay kayo mo yung cellphone. Halimbawa nga magka-login ka dira nga may aras ang QR code o kung magka-login ka sa online, kadto ka sa barangay kaya isyuhan ka di isang backtrack card Aksyon Rex. Na ang sini kung magsulod ka ba sa mall, may aras na sila gadget na nga itaya lang sa imo sining nga card. No need na Aksyon Rex maglista ka, automatic ma-register sa system sa city kag sa mall sudan mo na nagkadto kasi nga oras. Dati kung may matrace o kung may kaso na may mag-positive, dasig sila i-track Aksyon Rex. Ano ang purpose yan? Di galing ang problema, subong system na gin-offer diri duagid kama online system, back-down. Okay, wala bot sa mahina nga internet connection sa kuan sa kadamuon sa naga-online application nga naga-submit dito amo nila nagakaguba ang system nga way naga-work until today Aksyon Rex. Opo niya mula na ni kagapili ni Councilor Lady Grace Gonzales nga ang kooperasyon sa public para man ini sa kaiwan sa tanan kay ini nga sa isang system
unang gingamit sa South Cotabato sunod sa Bacolod kag ginanahuman niya nga di mangin smooth ang implementation sini after 15 days ka requirement sang publication. Hindi pa galing na ibalaan ko nalugi ang exact date nga masugod ini pero within 15 days after sini required publication. Dapat i-record na lang na kung anong dapat sinang himuon dira parang ang iban dira nga pangalagag pa iya makuha na lang mapaidalom na lang sa ano na nga backtracking na ano na kuha na siya card ba lang sa contact tracing nila. Di dapat sila yung mga mga gadget kadto coordinate kamo sa barangay nyo agon magkuhaan kamo na mabuligan kamo makuha sa backtrack card agon hindi ka maproblema kay sa uliner so next pas hindi ka na bala pag-ialaw kung wala ka backtrack card nga magkadto masulod sa mall kung wala ka sila problema dang mga gwardya gin pang kuha na gin pang ano na sila gin pang gin pang briefing na sa parte sa Senado. Ate, obligado, ginagay sa ordinansa na nga kinahanglan mabutang sila sa gadget action like sa mga mall. Mabutang lang sila sa gadget, sino ma-operate na? Amo na, siguro guardian ma-operate sila, itaya na sa card mo, automatic na kuha na siya, ma-detect. Dapat seminaron managurong guardia? Dapat action like, okay, basis agtang malasang nakasulodi. Itaya. Kaya ladad sila sa kuha sang temperature na bilang ang kuha nga ginagamit sa pagkuha sa body temperature. Diba simple pagsulod mo, imbis ka sa card may taya, sagtang mo na. So nakiling siya, o result na ay register. Dapat siguro, isang mga guro sa limuha nila, kay actually ang ordinance, ano yung panagtag naman mo sa mga mall, yan na paibalo naman sa ila. May meeting mo sila subong pag-email Feliciano, parte ng gapon sa mga update sa sitwasyon sa pagkuha sa pila ka mga nag-positive kag ang mga aksyon sa ginahimo sa kada committee nga rayara sa idalom sang EOC. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo. Aksyon na tayo hupon una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Art Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby anay sa balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Matagtanay pila ka mga commercials, daligid lang, balikan ko lang kamo dugay-dugay. Sa tamang serbisyo. May nagapamangkot pagidriti kung outside Bacolod na bikaron sa bago na biga pauli makuha man na sila. Amo nang pamangkot dira no? Kag kun ni sa mga malls inihiwaton kag himuon masulod ka pa sa mall nga may amo sila. Kundi hindi ka na lang magsulod sa mall. Ayo. Sige basta amo lang himuon sang syudad anay temporaryo. Ambot ko na paano na nila himuon ina nga hindi magsalangisag ang tawo sinuna. Sige sa iluhan tanahing balita sa Kapitolyo gayuhom lang ta sini Balita sa Kapitolyo, Awiya Aksyon Marlon Hinovia, anay Gobernador Maranyon ni galubong na buwas nga adlaw, Vice Gobernador Jeffrey Ferrer, nagbulos na bilang chairman sang UNEC. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Marlon. Aksyon Rex, ang haya subong ni anay Gobernador Alfredo Maranyon Jr. ara sa may St. Joseph Paris nga simbahan, balik maning bago nga simbahan. Dara sa maya sunod sang Sagay kay alas 4 kahapon sang hapon nagabot nang iya sa nga banggay
Pag subong nga aga, mayara sang public viewing nga ginpatigayon, pero umpisa lang kayo na alas 7, tubto alas 11 sa mga udto. Pag alas 11, tubto alas 2 karon sa hapon, way anay sang pwede nga makasulod kay may disinfection nga patigayonon. Pag alas 2, tubto alas 6 ang karon sa gabi, magapadayon ang public viewing. Pero pag alas 6 ang gabi, tubto alas 7, disinfection naman nga patigayonon. So bali may interval nga isa ka oras for disinfection. O pag alas 7, tubto alas 10 karon sa gabi, para niya sa family na, kag mga kakilala. Mga sod nga biyan sang pamilya, bing. Correct. Pero ang 6 to 11, mga supporters kag tananda sa bilog nga 2nd District kag Negros Occidental. Ali pamilya kag relatives lang Aksyon rek sa mga malapit nga apian sang anay gobernador. Kasi pina sa schedule 7 to 10 PM lang na siya. Tubto balas 10 ang gabi lang kay boss na adlaw. Kay mayara Aksyon rek sang protocol subong mo pagkatapos ng COVID-19 bla ang haya sang patay sa balayo kon simbahan kalawigon is 3 kadlaw lang. So dapat sundon gid na so ika-3 kadlaw buwas kamati nagtariwan ang anay gobernador sa tong Webes ika-3 adlaw buwas Domingo. So buwas Domingo ang schedule ay misa alas 2 ang takna sa hapon. Daraman sa St. Joseph Paris nga simbahan. Pagkatapos sang misa, may ara sang siyempre diretso lubong private nga cemetery. May privado nga cemetery Aksyon Rex ang pamilya Maranyon mo. Dara sa Sagay City, dara man aganigin tulong sa katapusan nga palawayan. Ang magulang man ni 02 nga si Anay Governor Joseph Maranyon. Strictly for family only. Pamilya lang ang pwede nga makapod Aksyon Rex para ang malikawan nga natuwag nga mass gathering. Angot sa lubong, kag sa misa, buwas nga adlaw, ari ato sa nga interview, ay isa sang pinakamalawig man nga aliado ni former Governor Maranyon, si subong Cadiz City Mayor Bading Escalante. 2 p.m. may mass. Basta may bag-order na simbahan, sa may lakturan, pagkato sa balay ng Swagan, may lakturan na hindi ka na maglibot yung sulod syudad, ara ng simbahan na pag-osan sa gay, na ara ang kuhan, ara malaki ko subong. May private cemetery na sila. Dito man sa kay Governor Joseph, pamili para to avoid sang kuhan, sang mass gathering ng tao. Okay kung palawigan, kung tigalawig pang ang gigigin sunod na nilang 3 days na protocol bla. First day, second day, mong ika-third day buwas mo. So amo lang ginaya ginsunod gid nila. Maskin si Governor up to the last minute, up to the last time na sa kalibutan gisunod gid sila protocol ta 3 days na week lubong mo gidayon. Ang mga nagpamangkot naman ng Sunrex, ano gid ba lang kinamatyan sang anay gobernador, tinibaluan naman sa kalabanan, maedad na ning anay gobernador, mga 84 years old na sa Aksyon Rex, may kinamatsyag naman nga malatian. Ang natabo ko lang Sunrex nga aksidente na tumba ni siya. Sunod sa comfort room, pagkatumpaya, aksidente nga ni Igo, pala sa matik ang bagay, sa ning ribs. Dili sa may dughan ayon iambal ni Cadiz City Mayor Escalante nagkabatsyag sa sangkasakit gindala sa ospital ginpadapatan sang pulong sa ning lawas tumo ka may pneumonia may dabatsyag sa ning korason daway tanto Aksyon Rex masarangan sang sa ning lawas bla ang ora tim bulong nga mga gina-apply nagabatsyag sang lain gini kag pagkagabi ito sang October 1 amot ang uway na gid si Aksyon Rex pagkaluwas balikanta si Cadiz City Mayor Escalante. Nabala ko 3 weeks ago natumba siya sulod sa CR. So ginadmit siya sa Riverside, no? After 2 weeks doon na-recover siya, nagdipapuli siya sila balay. After another week naglain naman sa liwat kaya ginimonya siya, ginbalik siya sa ospital, amo to na rekta na sa patay. Tumbaya na may
igo ang ribs kaya mo ito nag-trip siya mga antibiotic and everything at sa kuno dito ko naglain tanan ng bulong lang yung bumba si lawas hindi na dialysis siya daan dito nagpatsyag mo ito eventually ang cause of death kasi nito pneumonia may heart failure na ito siya may kidney gina-dialysis siya may heart problem siya gina-dialysis pa siya plus na pneumonia siya nabalik pang gusok yung pagkatumbay face-to-face istorya pa niya sunrek si Escalante kagamaranyon pero malawig-lawig na napuno patugan siya ni former Governor Maranyon ining buriring plan ang buriring gali sa inisang paborito niya ang buriring ang istoryahanay nila sa nangamusta pagani si Escalante sa kwan sa punong blood amaning last nila sa ring pag-istoryahanay balikan tabi si Gadis Mayor Escalante face-to-face mga last month, 30 days ago. So sa atong the day na natumba siya, we were mamit kami sa tani. So wala madayon. After nakagawa siya sa ospital, nakatawag kami twice. Mga musta man lang siya kung ano ng COVID naman ni. Kutsa ko may buriring na. The usual lamon na istoryahan ay. Pamangkot ko parte sing Elocon, pwede sa punong. Oo. Now si Escalante Aksyon Rex amon isang service subong Secretary General mo sa United Negros Alliance nga ginapamunuan ni former Governor Maranyon. Ang Vice Chairman sa UNEGA si Vice Governor Jeffrey Ferrer is ginatuwag nga role of succession automatic si Ferrer ang magabulos lang Chairman Aksyon Rex. May ara sang plano ang UNEGA pagtelelipon para hambalan kung ano ang next nga parabuton sa ila sa ring local party kasunod sa ring pagtariwan ang ila sa ring leader. Ang pitsa sa ila sa ring paggasapol ay pagawaling mayabaruan nasan o ini balikan taliwat si Mayor Escalante. Unega chairman na siya and we were about to meet last March, no? May scheduled meeting to sa March kay hindi na siya elected official. Mapili na kami tanito ng heir apparent siya as chairman. Hindi, because of the pandemic, wala makuhan. So as of now, si Vice Governor Jeffrey Ferrer is our acting chairman. No? Kaya vice chair siya. No? So acting chairman siya. Chairman siya subong by rule of succession. Hindi lang acting by rule of succession. Chairman siya. So wala pa development. Probably after this, nag-istudya kami ni Mayor 30 kagabi, we will meet now with UNEGA Mayor officials to discuss kung anong future, kung anong plans ng party after Siroto. Si Cadiz City Mayor Escalante, ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Malo Herboyo, nasa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:40 ng atong oras. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time balita gikan sa Kapitolyo, no? Dali gid lang kay pilit siya anong ginapilit siya niya. Ayos, sige, salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo, no? Dali gid lang, standby anay Aksyon Alvin, Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Roger Gotib, Aksyon Stephen Fresquito, kag Aksyon Percival Villamor, ha? May tisi anay kulang balang imo sining
Sa mga kaaksyon ta, Philippine Standard Time, las 12:45 na nga tunoras. Kadasig lang sang oras, taba? 12:45 na, mga kaaksyon. Daligid lang nga, standbyan ay kay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay para na sa mga mensahe ninyo pagi sa aton sining Facebook Live. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang. May lang pag-monitor sa kay Lisa Monte Castro. Ga-monitor kag nagapamati samtang may ginaobra from Doha, Qatar. Amunang tirada da, no? Thank you so much, Lisa Monte Castro. Kag kay Ibs Marta Dio Salcido, mayong udto lang. Aksyon Rex, adlaw-adlaw, tan sa Cavite. Thank you so much, Ibs Marta Dio Salcido. Jimmy Magbanwa, wala sound sir, gani man. Good noon, Aksyon Rex, no? Kay Heaven, may lang pag-monitor man. Rakilina Lumawag, may lang pag-pamati, no? Watching from Hong Kong. Thank you so much, Rakilina Lumawag. And Vanessa Mayo, may lang pag-monitor watching from cold and snowy Rochester, Minnesota State. Okay. Thank you so much, Vanessa Mayo. Okay, Joan Mill, may lang pag-monitor kagamugid sang Bacolod, stay safe na lang ta. Gani man. Joan Mill, thank you so much, Gid. Kung outside, nabasa ta na ni Kina, no? Hindi tagali minsindihan ni kay do inincheck ni ngalan niya. Miles Marter, no? Di kasulod sa Gonsa. Hindi kasulod sa gagun sa Cotabato. Di ko magets. Miles Marter, no? Ma-educate na ang gwardya. Okay. Sige. Palihog po sang tsura sang device. Backtracking to. Tiyan mo man to gyapon. Backtrack, no? Yvonne Boichers, may lang pag-monitor. Thank you so much, good Yvonne Boichers. Kay Wilfredo Laison Domingo, may lang pag-monitor dra sa Manila. And halong lang dato Liberty Binitin Obaldo, dra sa Bakyas Laurel, Mansilingan. May lang pag-pamati, no? Kay Zet Alunan, thank you so much, good Zet. And Leonila Tarosan, Leonila Tarosan, watching live from via Facebook at Gatoslao, San Sebastian Street. Thank you so much, Gid Leonila Tarosan. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, good PM lang. Roth Kosawa from Tokyo, Japan. Mariti Felisario Haba, may lang pag-monitor kay Mama Lorna Haba kag Papa Rolando Haba, gapamati sa Barangay Kaduan City, no? Cadiz City, Barangay Kaduan, Cadiz City. Thank you so much, good Mariti Felisario Haba, no? Mary Grace Eugenio Fermin, salamat gid. Junjun Esteves, mayadayan nga udto Aksyon Rex, live watching from Binondo, Manila. Tamyaw ilang bata iya nga si AG Esteves kag mga opodya kanday Winnie Ginojala kag Ate Marigold Basco. Salamat gid. Thank you so much, Junjun Esteves, no? Losi Laban Jola Atiliano, ni Aksyon Rex pungko kami sa Gwa Balay, upod pamilya ko galantaw kagapamati sa Aksyon Radio taga Tangob ni. Ayos, thank you so much gid, no?
Si Galia Popova na ano ning iya nga plano gin pang serya ning mga mensahe ni man ano ning mga karakitan mo iha. Ay kadamo-damo sanggin pang share niya ho. Sige, daligid lang kay ginaskan ko di mga mensahe ninyo. Daw halos padalaan niya, no? Ining mga way ginipulos kay Rose Guevara may lang nga pamati Rose Guevara, no? Kay Gian Resicio, kay Dodel Alegria Morales may lang nga pamati watching from Barangay Saga sa Bago City. Thank you so much Dodel. And sa kay Veron L. Veron L. Thank you so much Veron, no? Ayos, sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:49, ang aton oras mga ka-aksyon. May-ari pa na Bilinde, kay Jerry Asiro, kay Bibing Dagia Bautista, dira sa Barangay 39 Lizares, kay Jana Bitong, mayugid nga pag-monitor. Kami ni Boy Poklat ga monitor lang. Jana Bitong, pare dyan, thank you so much, Gid, no? And sa tanan naton nga mga tagpalamati karon naman ang iban mahinang kalaban ho, dali gid lang kay mga tagtapila ka mga commercials.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:53. This time check is brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:55 na aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa palayag sang mga kapulisan sa Banwa sa Morsya. Nagapati nga may papel si Juliet Mercader. Kadto lang na sa Puan sa San Miguel Acardo-Tato sa transaksyon sang illegal nga droga. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapati ang si Murcia PNP Chief of Police nga si Lieutenant John Paul Tabuhara nga may dako nga koneksyon ang mag-asawa nga Mercader nga si Jennifer Mercader nga napatay sa banwasang Murcia matapos nagbato sa police during the arrest. Kag ining si Juliet Mercader nga nasa Puan, patay na dito sa San Miguel, siyudad sang Carlota. Tikay ko muna patay na Aksyon Rex ining si Jennifer Mercader Aksyon Rex nagpakig-angot man ang grupo ni Lieutenant Tabuhara kay Lieutenant Colonel Guadalupe dito sa La Carlota PNP para naman sa investigasyon kag sa asset o base sa asset sa mga kapulisan Aksyon Rex, and diri na nahibaluan matapos nakita ang dokumento inibalang mga deposit slip ni Juliet Aksyon Rex sa bangko na tukiban milyon ka pesos ang gina-deposit diri sa Negros. Sunod sa iya nga hindi lang ang proceeds sa illegal nga droga dito sa Cebu kundi may illegal nga transaction kag balik anay man sang illegal nga droga diri man sa probinsya sang Negros Occidental. That is why nga gina-deposit. Sa di na nila nakuha na? Gikan man sa dito sa lugar sang insidente ng Aksyon Rex sa Murcia, ini deposit slip. Tingaway na naguluwa, sang karon lang na naguluwa ya? Subong lang nila nakuha Aksyon Rex sa dapat pagka kwanto na yung presentar nila no kay gintago-tago man nilang information mo. Okay, in fact sunod diri kay Tabuhara Aksyon Rex way nga galigin pangalanan dinhi bangko kag sinuon. Way ganito mapakita tong recovery tong shotgun kag 45 to. Oh. Kagiban pang mga items tong nakuha to sa Manukan to bla? Dito sa Manukan. Way gito na present pa. Gani. And the way Aksyon Rex suno sa iya kay sa dokumento nga nakita nila, dito nila nakitang may 3 ka milyon nga gin-deposit sa 3 bangko. ka? 3 ka milyon ka pesos. Kag diri Aksyon Rex diri na nahibaluan kasi pagdugang pagpangusi 3 milyon sa isa lang ka bangko na? Isa lang ka bangko, isa ka deposit. Grabe no? Grabe, iti proceed sa ginapatihan Aksyon Rex proceed inisan nga illegal nga droga and at the same time suno saya Di ba mangkot na sinong ginadepositohan niya to? Kay sino na ngalan?
May ara sila Action Rex galing kay wala niya ginmensionar subject man gyapon sang ila sining investigation kundi inabi nga bangko sa diin suno sa yan di lang nato ni mensionar kundi nga bangko kag sino ning tao ni nga ila sining depositohan kay diri na hibalo ang Action Rex nga may mga koneksyon gyapon ining mag-asawaan ti sila napatay. Number 1 diri ang kilalaman nga drug personality dito sa Cebu nga una man napatay sa tiyempo sang sining drug war ni Presidente Duterte dito sa Manila si alias Jaguar. And diri na Aksyon na Rex si alias Jaguar may connection man diri sa Negros Occidental which is ang Divina Gracia Group. Amuning attach siya nga grupo? Yes, Aksyon na Rex. Ni alias Jaguar? Oo, amuning attach nga grupo ni alias Jaguar, ni Jaguar. Sa diin suno pagid diri ni Tabuhara diri nila natukiban Action Rex nga ginapatihan kundi nagpalagyo during sa manhunt operation sa buhi pa si Jennifer nagpalagyo iling asawa ya si Juliet may upod pagalit ni nga lalaki isa man ka drug personality nga sa diin isa diri Action na Rex nga gindugang nila kay kumo may connection ni sila sa Divina Gracia Group umuli nga nakapalagyo sila si dito. si Peter Lim. Peter Lim alias Jaguar. Amo na siya si Peter Lim alias Jaguar. Si Peter Lim Action Rex dumduman mo to amo tong napatay dito sa Las Piñas na iya mo sa Manila bla. Dito siya napatay during mansang isa ka operation sang mga kapulisan kunti may connection manggalin ni Peter Lim may mga tao man sabi abi mga daw mga may personalidad man which is giningal niya gani amo ang Divina Gracia Group diri sa Negros Occidental nga mo ang ginapatihan nga nagsapupo sining mag-asawa ni Juliet kagani Jennifer Mercader amo ning nagsapupo diri nga nagtiner dito sa Murcia galing kiti during the manhunt operation Action na Rex ginpalagyo nila ining si Juliet kag dito sa Puan patay sa siyudad sang Carlota galing taking question ta di nakaron ning lalaki ni sir ting upod ni nga lalaki nga may tattoo bukod ang lawas medyo itom sininya at large kag karon amo ni nakaron ang nahulog bilang persons of interest nga posible nagpatay kay Juliet Mercader. May isa pagigali ka alias Jaguar man, isa ka sa operasyon ni last June 18 sa Las Piñas si Jeffrey Diaz alias Jaguar, isa ka Cebu top drug. Amo ni sayang gina-refer di? Sa amo na Action na Rex ang gina-refer niya nga dito sa Las Piñas. Diego na siya Action Rex no? Diego man, Jeffrey Jaguar alias Jaguar Diaz. Diaz apelyido. Ati, amo na, isa sa mga drug personality, drug lord sa Cebu. Suno siya, kay kung muna ining duha Action Rex, taga probinsya sang Cebu mo. Napatay ni 2016 panigli nga report. Dito mo nang nauna nga, ang ginmensionar niya nga, una nga napatay sa drug war ni Presidente Duterte Action na Rex. And suno siya, kunti nagpalagyo. Nagpalagyo ining si Juliet upod ang isa ka wala pa nahingadlan na kilala nga drug personality man dito sa Cebu tay ginapatihan amo ning nagpatay diri kay Juliet Action na Rex. Ari ang konfirmasyon kag pahayag ni Lieutenant Tabuhara. Dako ni sila nga grupo kag ang grupo ni sa diri sa Negros ang nagsalo man sa ila diri amo na nga nakapanago diri sa banwa sang Murcia. So may posibilidad gali sir nga may contact man siya sa mga dalagko nga mga drug personality diri sa Negros Occidental. That is why nga siya mismo gintago man during the manhunt operation sa iya sini nga bana. Ginatanaw naton ang impormasyon nga mga na-receive pagid naton nga about doon kay Divina Gracia nung grupo na nila. Connected man na si Mercader sa ila. Kag ang pinakapuno gid ni Mercader dirigid saya nakaangot amo ni si alias Jaguar kung hindi ko magsala pagsugod gid pungko sang aton nga presidente amo ni siyang una napatay nga drug lord sa Las Piñas. You have made mention kagina nga amo ni siyang nagadeposito sa mga dalagko nga kwarta but ganon may illegal nga drug transaction man diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros. That is why nga nagadeposit man siya sir. May ara gid taya nakwa may ara to isa ka transaksyon sa isa ka adlaw worth 3 million pesos.
Hindi na naton pagambalon kung space hindi po ito kaya amo pa na ang aton nga gininvestigaran no. Sang account name nga nakapangalan to kundi nilaging deposit. Sa pagpalagyo dito sa La Carlota, may upod ni siya, sir, ining babae? Oh, may upod na siya, sir. Isa man ka drug personality, gabase ta sa aton nga confidential agent nga nag-feed sang information with regards di kay Juliet Mercader nga asawa ni Jennifer nga mo to ang napatay man sa aton nga manhunt operation kay nagbato sa aton kapulisan. Bali may upod ni siya, sir. Ang description sang persona nga ginatumod sa aton nga kwan tatuan siya, medyo itumo ni siya. Isa ni sa ka-wanted man sa Cebu area kaga isa man ka drug personality. Lalaki ni sir. So, kining upod niya nga lalaki at large tubtub karon, sir? At large si subong, sir. Anong posibilidad nga ang upod niya ni nga di siya ka drug personality nga umuman ang isa sa posible nagpatay sa iya, sir? Amo ni nga aton person of interest sa subong, sir. Aksyon na Rex ang pahayag ni Lieutenant Tabuhara. Balita, ginagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Nokpo. Grabe galing nga mga transaksyones, no? Ay, perte. Di ba mangkot lang dagaling sinong nagpatay ni siya, sinong naglubong ni sa San Miguel to siya. Kag di na tong suspekto. Amo nang pamangkot dira kay kung hindi siya taga dira man sa area, hindi man na mabalaan ang San Miguel kag hindi na mabalaan tong maligwin nga area nga lubungan sa kay Julieto. Ay, ka budlay isolve no, pero itugyan ta sa mga kapulisan ta. Kantuan ta si Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, number 5 most wanted person sa Misamis Occidental. Kaniga panago diri sa syudad sa Bacolod arestado sa Bacolod City Mobile Force Company sa iya ginatrabahoan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Eric, your time is unlimited. Gani. Okay. Do hindi mabangbang ba? Ayo di purma. Anong bangbang? Mabangbang, mabumbom Basta mabangbang lang. Hindi mo pa na mag-gets. Ano gano'n? Hindi ko mag-gets. Mabangbang. Ate mo bang maghanay tayo? Gani daw ay gida oras na ho. Gani. Gito ko damo sa mga topics mo dahil. Gani man pag... Mga panguna nga mga interview eh. Panguna nga mga interview ha. Di mo lagi ito na? Ara na. Okay. Kuha mo na. Kapon pa galing no? Nagapasa ako ni Kapo ka. Pamiyo-miyo. Walang puli ka. May bit-bit ka nagali. Lakat lang ko gani yuhom ko ko ay ginto sa guro kabalo pa ay. Yan lang ko daw kuhan kay. Gayambe? Hindi. Daw nagkakiwi. Kapo. Kabugat kasi kuha mo kali. Ayo, gid. Hindi amo. Hindi amo gid. Mayo gid Kapanao ka sa higdanan, kung natanaw ka ito, madagdag ka sa buya ito. Kabugat sa busa yaw. Niko man, wala da, oo. Nako tayo sa mikotan niya, ato na to. Kubaw, ipo-ipon na sa kag-ipo-sipo. Sa tingala ko ito ka, bugat sa ginadala, kaya bulsa, kaya bugat to. Ayo di purma. Oo, sir. Way kagid kon kahapon mo. Way ko nagnotisya kahapon. Kahapon ako nagnotisya, no? Gani ang aton nga amigo to dahil napabalo mo na to, hindi kay napatosa. Ayo di purma. Namin sa kuniya, no? Text gani si SM. Pawala, sa lingko, okay na. Ayo di purma. Di may harap pa tababuto na. Harap pa? Oo. May nadablado yung plabuton. Basta may harap pa. Din ka na? Na putol siya. Sa piyak siguro magi. Tirahon ta siya kay
Siling ni Cap Jofredo, linya tanda sa mga term mo, Aksyon Rex ba? Sige lang bala, kagawad Jofred. May lang kapag pamatin na kay Cap Chad Feriano sa barangay Robles, La Castellana. Ara ka na? Oh, din ka? Aksyon Ara ka na? Dula nga itong signal eh. Gani man nga nadula tuman. Alit itong bugat mo. Ayo di purma. Alit ang ano? Bugat yung magaling, no? Bugat ang ano man? Bugat yung magaling. Bugat yung magaling. Katula ka mo. Ayo di purma. Hindi amo. Hindi nga kay sa Lunes mo yara naman na. Kabay pa. Kabay kulang na sa kulit. Alaban eh. Kulit tabla. Laban eh, mga kulitan din siya. Next week naman sigurano. Ha? Next week naman. Gani. Hindi ko na pagkalahon nga gulpihon kay Wanata ha. Gani man. Ano ning top 5 most wanted person? Mayong istoryahon gali ang bago nga city director, no? Oo, nag-interview ko. Interview mo siya? Dumayong interview siya? Mayo gali Amo nang mayo, sir. Munang mayo da. Oo, kay parang mayo gid ang si kagawad Jofred ulit yan nabang-banggid si Aksyon Eric. Wag! Ibungbong naman na si mo Ha? Ibungbong naman yung kagawad. Ayo di purma. Bungbong ang ilay aton bangbang. Bangbang ato niya. Hindi mabangbang ang ilay hindi mabungbong. Oh, bangbong. Ayo di purma. Balik to kay Colonel Placido. Good luck, sir. Good luck, sir. Kaya sige yun ang programa ni Colonel Binyas. Gani At least na talupangdan niya nga mayo man ang ginhalina ni Colonel Binyas. Classmate niya. Oo. Hindi pagsundo. Sila galiday kwan. Sino galito ginbusla ni Colonel Binyas? Sila ni Colonel, tublagin busla ni Colonel Binyas, sino ganito? Si Colonel Francisco Brio. Oh, si Colonel Ibreo, si Colonel John Jomel Trio, Colonel Binyas, kagini siya. Kasi tanas lang rin apat. Oo. At mayo gay tigod. Sige lang maluswan to din performance ni Colonel Placido. Tiway kita da, sir? Sa Bacolod. Sa akin, no? Wala mo sige pa bangko. Mas tiway kita da. Sila kasi ko alam din China ko. Ayo di purma. Sige nga, ano yun? Ano yun na? Ano yun ang wala kita da? Alogid siya ganun. First time yung salyada di sa Ilonggo lugar. Ati maya man manuto na sa Sauli kung tugay di siya. O, tagaan ko sa break. Ano, extra. Gani man? Simpo ti tiradawang na siya. Oh, ayos. Sige, number 5 most wanted person na yan, Number 5 most wanted person sa Misamis Occidental, na dakpan di sa Bacolod. Tama na sinigla sa mga tigulangan nga puro battery na silin. Isa na kuno kalawig sa posisyon ang tupan sila simbahan gid. Tama na tabo ni kay Regio Mufan, 28 anyos soltero sa Purok Santa Clara, Barangay Tabunan, Bago City. Mga tatlo yung magkatuwig dire sa Propanago, yan mong sa Bacolod. Nadakpan sa isa ka establishmento komersyal sa di sila katrabaho dira sa may Galo, Hilado, Barangay 20. Tining si Regio Mufan, may kaso rex nga statutory rape. Iso ni ang warrant of arrest ni Judge Salome Dungog sa RTC 10/53 na pitsahan April 10, 2017. Actually, number 5 di siya nga most wanted person sa Claring Municipal Police Station sa Misamis Occidental. Kita imigay kaya mga taga Claring Municipal Police Station sa Misamis Occidental may mga kabers diri nga na-assign pala sa Bacolod City Mobile Force sa company ng Ayo Bulig. Din surveillance kag in-check nila iningalan kag diri na hibalawan may nagsi Regio Mufan nagatrabaho gali diri sa isa ka establishmento commercial. Tinulisdan si Police Lieutenant Rocky Jimena III, ang Deputy Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company, ang nagpanguna sa pagdakop sa kay Regio Mufan. Yari sa interview sa Aksyon Radio. Nga
kanina tungod man sa coordination sang taga Misamis Occidental sa Clarin Municipal Police Station regarding man sa pulis naton sa BCMFC na may mga kilala sila, so ginfollow up naman. Ang suspect na sir, sa monitoring naton sa information nga gingather man naton sa mga asset, actually ang naka-identify gid Clarin Municipal Police Station through man sa aton nga personnel sa BCMFC until such time nga ginfollow up monitoring sa aton mga intel sa BCMFC kag na identify naton ang suspect. Dugay na sa diri sa may tabunan ga Panaguanago. Dati gani sa sumpag sa mga permat, so nag-transfer sa may Burgos, so dito sa nato nakuha kagina mga 11:20 AM sir. Sa may Barangay 20, Bacolod City, Burgos State na sa. Gaano gisa sinakpan nyo, sir? Ako taliga work sa may permat, sang time na to, sige ako continue nga work, tapos napasudlan naton sa aton nga asset dito, so through sa asset naton, bin-identify, pag-identify dito na naman nakuha sa may permat, so nagpakilala man tanga pulis kita. Anong trabaho yun sa permart, sir? Do stock clerk, do stock man na sa permat. Why naman siya, sir, nag-insist sa gindakop siya, sir? Sang sang aton operatives, nag-ako man sa immediately na siya si Amuna kag may kaso sa Misamis, so nag-upod man sa sang Mataway. Ang case niya ni is statutory rape, no, well recommended, do minor yata ng young rape. Actually, si Police Lieutenant Rocky Jimenez III ang Deputy Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, oras sa aksyon, Aksyon Eric magpapalagay-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang sa mga out of town reporters tahan. Yari ng pinakabago Kadtuan tanay balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Sunahon tang balita gikan sa kay Aksyon Stephen Presquito. Gikan sa San Carlos City ni may kang tanan sa Manghod Pinasol matapos ginbuno sang iya magulang nga ginaligar may diferensya sa paminsaron. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Stephen Presquito. Pen. Yes, Action Rex, away magutod ang natabo karon bago gilamang mapasado alas 10 dira sa may Ilagan Ilagan Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental nga sa diin na buno sang magulang nga may diferensya ini sa panguna-una o may nisuspetsado kag ang manghod nga sa diin na gindala ini karon sa San Carlos City Hospital tungod nga naigo ini no sa duwa ka parte gabahin sa iya kilid kag sa abaga. So gintilala ang ining suspetsado nga magulang nga amo si John Canoy kag sa din residente man sa nasambit naton nga lugar kag ara ini sa sobra kapin 30 anyo sa pangidaron. Ang biktima amo ang manghod nga gintilala naman nga si Audi Canoy nga sa din kapin sa 29 anyo sa pangidaron kag parehas nga residente man sa nasambit naton nga lugar. Sa din sa aton nga pag-imbestigar mismo pag-abot nato sa crime scene nga sa din ang hinungdan o ining rason sa ilang pag-away tungod nga ining manghod nga biktima nga si Audi Canoy mismo amo ang sobra nga pag iya nga pag daog-daog o pag kulit sa sining magulang nga sa din amo ang may diferensya sunod pa sa ilang
pamilya ini sa mga kauturan nga samtang tungod nga may diferensya wala iya pa sa gihapon ini nga ginkulit no so gani sang napuno ini kay iya inigin sumbag kag iya inigin dukol so iya pagid inigin na akigan so sang napuno ini nga suspetsado nga magulang so gilayon nga nagkuha sang kutsilyo kag amo ang ginbuno sa 4 ka beses sa sining manghod na igogit sa duwa sa idalom nga baga sa nakilid sa wala naton nga bahin ang ining sa biktima kag sa duwa ka beses man sa abaga so dayon man no kag napilasan man ining magulang sa kamot niya mismo kay nakita naton Aksyon Rex nga may ara man pilas sa kamot tanagi sa tong pagbuno siguro nga posible nga naigo kuno masunod pa sa ano sang mga utod nga ang kutsilyo ngo nga iya nga nabuno sa iya nga manghod so dayon man no girespondihan sa aton San Carlos PNP kag aton City Disaster Risk Reduction Management Office kag indala gilayon sa San Carlos City Hospital ang biktima kag ang suspetsado karon amo man no dalaman dito sa hospital para bulngon ang iyang kamot nga may pilas kag dayon ang aton kapulisan ara karon sa kustudiya ini nga magulang nga suspetsado sa natabo nga krimen karon gid lamang agad diri sa may San Carlos City Negros Occidental kani nagareport rin diri sa siyudad sa San Carlos una sa Balita una sa Aksyon ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod Aksyon Radio Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City matapos ang balita sa San Carlos kadtuan tang Cadiz. Uyab Aksyon Roger Gotti binimay kang tanan sa duwa ka mga hubines nga mga babaye arestado bangod sa paglapas ang MGCQ protocol sa among syudad. Yari ang kauda sa report uyab Aksyon Roger Gotti Jer. Action breaks, duha ka mga hobines nga mga babaye ang ginparistar sa makatapos ang kapulisan matapos nag-report ang barangay Tanod nga ini sila ang nagapamilin sa giyapong yara sagwa sa mga dalanon may mga alas 10 pasado na takna kagabi ang ginpang dakop nga ginindor sa bahin sa Women's and Children Protection Day sa mula sa Mabel Canyete Overos 30 o 18 anyos sa edad kag residente sa Purok Awa Barangay Zone 6 Ciudad sa Cadiz gin bit man sa kapulisan ini si Trixia Turiano Villandro 18 anyos man ang edad kag residente ini sa Purok Salmon Barangay Zone 6 suro sa report nga ini sila ang yara pagyapon sa dalanon kag wala sang face mask nga nagalagaw kag ini ang violation sa gina-implementar sa gyapon nga protocol standard sa anti-COVID-19 diri sa may syudad sa Cadiz. Ginaplanuhan pagani sa kapulisan karon ang pwede ma-file sang kaso sinisila kay ang curfew iya daw wala ini sang basihan agad filean sila sang kaso kundi pinalidad lamang sa city ordinance. Pero ini ang hindi paggamit sang face mask isa sa ginatunan agod nga ma-filean sila sa kaso agod masampulan Aksyon Rex. Kagabi ara sila sa gyapon sa bahin sang Women's and Children Protection Day sa pagkaaga nagpatigay sang community works para man sa ila kini nga pinalidad sa paglapas sang curfew. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotim. Matapos ang balita sa Cadiz, sa iluhantang balita gikan sa Central Negros, uyab Aksyon Percival Villamor, 4 ka persona nakuan sang armas lutang sa border. Check-up point sa Balwa sang Moises Padilla. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Din siya magi. Pers? Yes, Action Rex, alas 8 sang gabi, Oktubre 2, 2020, nagkandak sang operasyon ang katapos ang kapulisan sang Moises Padilla, pinaagi sa checkpoint. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Randy P. Babor, Chief of Police ang Moises Padilla, upod ang BPAT member, kag ang Regional Mobile Force, technical support sa pagpamuno ni Police Captain Joey Mara. Kag ang operasyon ginkandak sa barangay Montilla, Moises Padilla, kag nakpan dire Action Rex ang 4 ka persona nga nagabitbit sang armas lutang.
nga wala sang nagkakaigo nga dokumento nga gipakita sa aton katapos ang kapulisan. Kag ini sila nagbayular sa Republic Act 10591 kan sa tagsang ini sila nga apat ka persona kinkilala sa kay Giovanni Buhol I Kapitana, 25 anyos, sa pumuluyo sa barangay Bayabas, Danau, Cebu. Kag si Wilmar Punggasi I de Los Santos, 24 anyos, kag pumuluyo sa Dumaguete City, Negros Occidental. Si Trinidad I Bernaldez, 31 anyos, may asawa, kag pumuluyo sa barangay Bulasan, Canlaon City, Negros Occidental. Kag si Chuni Bidas I Santa Ana, 31 anyos, kag pumuluyo sa sitio Banati, barangay Makagahari, Moises Padilla. Ay nang apat action res na dakpan nga nagabitbit sa isa ka 45 ka river pistol kag mga magasin kag mga bala. Action res nga wala pa nakalupok kag wala kag inisya nakabitbit man sa bala sa M203 grenade lancer 40 mm. Karon ini ang apat ara sa custodial facility sang Moises Padilla TNT kag nagaulat sang kaso nga ipasaka batok sining apat ka persona. Report live gikan diri sa Moises Padilla PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Shot. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa Sabadong edisyon. Kita-kits kita on Monday mga ka-aksyon diri sa Aksyon Balita Banat Bulig.
Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili gidamang madugay. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo ni Aksyon sa kanginan Aksyon. Rex Cantong mayong hapon. Una sa Balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.